May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag subong mabatian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. 31 ka mga balay na sunog sa Barangay 10 sa Bacolod City. Isa ka mall sa Silay City, gitsulod sa mga kawatan, mga alahas sa vault nakuha. Barangay Kagawad sa Victoria City, patay sa pagpaniro. Mga biyahe sang fast craft, gin-cancel bangod sang mabalod nga kadagatan. Kag sa Good Vibes, dugang nga trabaho ginatanyag sa paglunsar sa isa ka skincare product sa Bacolod City. Inatanan sa Digicast na News 10. Sa number 10, bangod sa mabalod nga baybayon, may pila ka mga fast craft kag ro-ro vessel ang nag-cancel sa biyahe. As of 3 p.m. Sining nga hapon, nagpahibalo sa Philippine Coast Guard ang Ocean Jet nga fast craft nga gina-cancel nila ang ilang nga biyahe Bacolod to Iloilo bangod sa malain nga panahon. Amuman ang Bolt BEP Journeys nga nagabiyahe Cadiz Bantayan kag EB Aznar Shipping Corporation nga nagabiyahe San Carlos Toledo ang nag-cancel man anay sang ilang nga mga biyahe bangod sa dalagko nga mga balod. Las 3 kainas ang kaagahon ng low pressure area ang yara sa 750 kilometers east sang Hinatuan, Surigao del Sur. Ang northeast monsoon ang nag-aapekto sa Luzon kag Visayas. Ang Western Visayas takip ng Negros Occidental kag syudad sa Bacolod ang maka-eksperyensya sa magulugal umon nga kalangitan nga may upod nga pag-ulan bangod sa northeast monsoon. Iniman ang nagadala sang dalagko nga balod sa baybayon. Sa number 9, Joint Inspection Teams ng City Legal Office pati na sang Permits and Licensing Division ang magapatigayon sa inspeksyon sa mga negosyo kung bala mayara sila sa nagakaigo nga mga permit. Nagsaka sa 70% ang kadamuon sa mga applicants nga nagparehistro sa ilang mga business permit halin sa 16,078 sa nagligad nga tuig nga karon naglapot sa 18,847 sa gitsuguran na business online one-stop shop sang bulan sang Enero. Kalabanan sa mga dugang nga mga bag-o nga negosyo, mga restaurant, construction services kag water refilling stations nga sadto wala makaproseso sang permit. Sunod sa kay Stella Rose Rayos, pamuno sang Permits and Licensing Division. Bisan pa may mga water refilling station nga sadto voluntaryo nga nanirado sang maisuwan sang notice of closure. Magapatigayon sila liwat sang inspeksyon upod sa City Legal Office Enforcement Team sa bulan sang Marso. Agud ba siguro nga lehitimo ang pag-operate sa mga negosyo sa syudad. May 15 naman ka mga notice of closure nga ginserbisad to ang City Legal Office Enforcement Team sa mga commercial establishments nga wala sang permit. Sunod sa kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., insegida na sila nga magapatuman sa closure order kung napatod nga wala sa gihapon nagaproseso sang ilang nga permit ang mga naisuan sang notice of closure. Ilabi na ang mga water refilling stations. So, sa sini, after sini, ang amon, nga first ni prioritize, ginamon, nga pag sa inspection, number 1 is ang mga hotels, ang mga pension house, sa accommodations, and then ang mga schools, and then amo na, namon, ang water refilling station. Do halin pa na sang last year, ito problema, gid ang mga water refilling station. Pero kadamo naman actually, sa mga water refilling station, naging pag-inspect naman, ng iban, voluntarily, nga sila naman lang diyan nag-close. Kung balikan naman ng iban sarado, nagiging sila ang iban sa mga barangay. Kasi dapat na dakot naman na chimpo na natag na sa ila para mag-process permit. Dapat naging na i-comply na lagi nila. Sa number 8, Marso 1 ang ginalantaw nga launching sang panaad sa Negros Festival. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang latest nga advisory kag padayon pa sa karon ang meeting sa Executive Committee sang panaad. Tigayon na nga nagkapili sang logo kag music para sa Festival of Festivals nga natalana sa bulan sang Abril. Ginalantaw man ang pagpatigayon sini sa Capital Park and Lagoon pero ilaman sa karon ginahatagan sang konsiderasyon ang tiyempo.
3 man ka tuig nga wala matigayon ng kahiwatan tugas sang pandemic. Suno kay Lacson, ginsakaan man nila ang subsidy sa mga local government units nga magapakigbahin sa festival. Sadto sa nagliligad nga Panaad Festival, 200,000 pesos ang subsidy para sa mga nagapakigbahin nga banwa kag syudad. Sa number 7, panay na monitoring sa Provincial Health Office sa mga kaso sang hand, foot, and mouth disease sa probinsya. Sa report sa PHO, nagsaka man sa 6,300% ang kadamuon sa kaso as of February 4 kundi pa ang gid sa kasubuman nga tiun sa 2022. Wala pa naglabot sa punto nga kinahanglan ang pagdeklarar sang outbreak. Inisulod sa kay Governor Eugenio C. Lacson base sa pathagman sa PHO sa iya. May pagsaka pero wala man ini nakasentro lamang sa isa ka lugar. Ang kadamuon ang natingob gikan sa mga kaso sa nagkalilain nga mga inadlaw. Sa January 1 to February 4 naman nga report sa Department of Health, ang Iloilo Province ang may pinakamataas nga kaso sang HFMD sa Western Visayas, 1,132 cases. Nagasunod naman ang Negros Occidental nga may 331 cases, kag ikatlo ang Antique nga may ara sang 240 cases. Sunod sa gobernador, paray ng ilang pakig-angot sa Department of Education, ilabi na nga kabataan ang masabi nagakaapektuhan sini. Kung may makita nga mga simptoma, pinakamaayo nga mag-isolate na nga daan para hindi na magpanglaton pa. Dapat magpakig-angot man sa doktor o kun mga health center. Ang explanation sa akin is it has not reached that point where we can already declare an outbreak. But we coordinated already go sa DepEd no, para Well, of course, we will, especially this is more prevalent sa mga kids, I understand. No? So, of course, let's all observe our school children, look at their makita naman physical appearance, and if they notice one, of course, advise the parents and send them home and have them isolated at home. Sa number 6, petition ni Anay Governor Teves nga makabalik sa pwesto ang gin-dismiss. Governor Degamo ang nagapabilin nga gobernador sang Negros Oriental. Gin-dismiss ng Supreme Court ang petition nga gin-file ni Anay Gobernador Henry Teves sa handom sini nga magbalik bilang gobernador sa probinsya sang Negros Oriental. Nagpagwa kahapon sang press briefer ang Korte Suprema nga naga-affirm sa desisyon sang COMELEC sa pagdeklarar kay Greg Gaudia Degamo nga nuisance candidate matapos nga ang gindala nga ngalan nga Ruel Degamo kag ang pag-isip sa iya sini nga boto sa kay Governor Ruel Degamo nga amo ang nagdaog sa piniliay sa nagligad nga tuig. Ginaffirm sa nga SC ang pag-annul sang proclamation ni Henry Teves bilang gobernador sang probinsya. Sunod sa Supreme Court, wala sang gin-commit nga grave abuse of discretion ang COMELEC sa pag-issue sang resolution nga pagdeklarar kay Grego Degamo bilang nuisance candidate. Ginakabig naman ini nga panibago nga kadalagan ni Governor Ruel Degamo kag iya ginpahayag nga justice has been served sa pumuluyo sang Negros Oriental. Sa number 5, isa ka task group ang gitukod para usisaon ang tabong pagpatay sa isa ka Danish national nga suspect sa pagpatay sa utod ni Mayor Teves sang Banwa sa Valencia sa Negros Oriental. Nagtukod sa karon ang Negros Oriental Police Provincial Office ang Special Investigation Task Group nga magatutok sa paglubad sa kaso angot sa pagpatay sa Danish national nga si Tim Mowart. Upod ang iya sini legal nga misis kasubong man ang pagpatay sa iya nga live-in partner sa separado nga insidente. Si Mowart kag ang ginpatay man nga live-in partner sini nga si Myla Cagas ang duwa sa 3 ka mga suspect sa pagpatay sa nagligad nga semana kay Don Paulo Teves nga utod ni Valencia Mayor Edgar Teves Jr. Sa Daymort, kag Cagas ang separado nga ginutang inoras lang sa sila ang ginrelease sa presuhan sa Pebrero 7. Kabahin sa gintukod nga task group ang pila ka mga opisyal sa Police Regional Office 7, Norpo kag CIDG. Sa number 4, Barangay Kagawad sa Victoria City patay matapos gintiro sa banwa sang Ibi Magalona. Patay ang 41 anyos nga si Ian Negrido
barangay Kagawad sa Victoria City matapos ini ginlutahang kahapon sa barangay San Jose sa Ibi, Magalona. Sunod sa PNP, nagasakay sa motorsiklo si Negrido padulong sa norte. Sang hinali ini gintiro sa makapila ka beses ang wala pa makilalaan nga mga suspetsado. Anong kalupok sa armas ang nabatian sa mga residente sa lugar kag nasapwa na lang nga nagahigda sa dalan si Negrido. Dead on arrival ini sa ospital. Isa sa ginalantaw karon sang PNP sa motibo sa pagpatay sa iya amo ang iya trabaho bilang safety officer sa mga building. Padayon karon ang investigasyon sang kapulisan. Sa number 3, nagasalig si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga mga sugar industry leaders ang magatutok sa kaimtangan sa mga planters pati na sa mga small planters ini may angot sa sugar importation. Patag sa gobernador hubalin pamansad tuong iya nga panindugan sa sugar importation amo nga ang kantidad ukon volume sini kag timing dapat nagakaigo. Kung may mga ginasiningman nga konflikto sa 440,000 metric tons nga import order labi na sa timing sini, nagasalig ang gobernador sa SRA leaders nga mga negrense man nga tutukan Manila ang sitwasyon sa mga planters labi na ang mga magagmay nga plantadores nga karon amo ang mayorya sa industriya. Suno sa kay Lacson, ilabi na ang iya nga pagsalig sa SRA leaders nga ginatapuan sa mga negrense. Sang Lunes, ginagdaan ang Sugar Order No. 6 nga nagatugot sang importation sang 440,000 metric tons ang kalamay. Ininggit padala na kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. para i-review antes pa man ang pag-release sini. May bahin sa 440,000 metric tons nga gilayon nga mag-aabot suno sa kay SRA Board Member Paul Asgona. Kag bayara naman sang mag-aabot tranche by tranche. Tinutuyo sini nga mapapanaog ang retail price ang kalamay nga hindi tuman nga maapektuhan ang mga mangunguma. I trust our sugar leaders, especially the SRA, who are composed of negrenses, that they will be looking at the welfare also of our planters, especially our small planters, who are a big majority right now. Sa number 2, sa Silay City, isa ka mall ang ginsulod sa nga kawatan. Mga alahas sang isa ka baligyaan nga natago sa vault ang nakuha paagi sa pagbuka sang dingding sang mall. Ma-report si Romeo Subaldo. Nakibot ang mga mall goers kay nasang udto kun nga alas 12 na wala pa sa gyapon nagbukas ang Gaisano Grand Mall sa Silay City. Masami, alas 9 sang aga bukas na ini. Ang mga estudyante nga ma-lunch break nag-inabot sa gwa sang mall pero hindi makasulod. Ang iban nagbiya na lang. Ang iban nagulat-ulat anay kay basi magbukas na kami mga security guard na sa entrance. Close pa ma'am? Grado gani oh. Ikaw gina ka pa rin, sir? Gina ka pag-ulat? Sarado man? Las 12:06, nagbukas ang mall. Nagpasulod na sa mga tao. Ginkumpirma sang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office nga si Police Captain Judicis Catalogo nga ginransak ang mall sa kagabi. Base sa inisyal nga report na ginpadala sa ila sang Silay PNP. Ang mga sospek nakasunod pinagi sa pagbuka sang dingding sa kilid sang mall. Ginkuha sa mga sospek ang vault sang baligyaan sang alahas kagindala sa banyo kag didto ginbuksan. O gimbukahan building tapos king utod nila to ang roll up then dito sila nagkatod sa isa ka kiosk kagito nila ginkuha ang vault dito kaging after sa vault ginkuha nila to yung sulod sa CR kagito nila allegedly based on this information na nakuha sa atong kapulisan ginkuha nila to sa kaging sulod sa CR kagito minabihan ang vault. Sa paglantaw sang PNP, masobra sa isa ka persona ang may kahimuan sang krimen. May mga na-recover nga gloves pati na condom sa banyo. Posible sulod sa pulis, gingamit ini nga pangpadanlog. Gloves o mga gloves tapos may isa pa to gani kasi hindi pa pati may use condoms nga gingamit kasi pa naguro sa nga mga approaches naman sa inyong mga kawatan kasi understand na ang condom is lubricated madanlog probably one way or the other sa dito ka instrument gingamit nila in the perpetration of the crime. As of press time, nagaparay ng inventory kung pila ang balor sa mga alahas kag kwarta nga nagkaladula. Nag-inventaryo man ang iban pagig nga mga baligyaan kung bala
nadulaan man sila. Para yun pang investigasyon ng sila'y PNP sa sininga kaso. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Tanan ka mga balay ang nahalitan sa sunog na nagluntad sa Barangay 10 sa Bacolod City kainasang aga. Kabahin sa mga nasunog, ang balay sang 8 ka tuig nga bata nga naga-celebrate sa iyang birthday subong nga adlaw. May report si Nico Delfin. Ang lola nga si Asuncion Rolanya nagahilibion kay upod sa natupok niya nga balay ang tanan nila nga mga pagkabutang pati ng isa ka sako nga bugas nga bag-o lang nila bakal. Istorya niya, nagaluto siya sang spaghetti para sa kadlawan sa iya apo sang makita ng kalayo nga amat-amat nga nagatupok sa mga pulian sa iya mga kaingod balay. Ayaw ni mo, wala, hindi na nagalin man. Hindi ka gamuyong na ang hangin, balaga mo na o. Kalibot. Kanya, duga na to, may mga gamit. Wala to, ano, isang kamugas ito, pagkakon, pero ito yung bakal. Wish mo para sa apo mo? Ano, lagi makatwa na kami material sa kwan. Makabalay lang kami, kidamay lang lang. Diba, ay din po Isang ilabalay sa 31 ka mga balay nga nahalitan sa nagluntad ng sunog sa Purok Magtiayon, Barangay 10 sa Bacolod kainas ang aga. Nagahilibion man ang sidewalk vendor nga si Jenny Arosa sang maabtan nga wala na ang ilabalay. Wala sang tawo ang ilabalay sa magluntad ng sunog pero ginsiling niya nga nakakas nilang tanan nga mga appliances sa salaksakan antes pa man sila nagbiya sa ilabalay. Kami gina-off na yan mo ng switch siya kag ang may tubig kami gina-off ko man ang tubig mo. Why ka mo gali ng may nalawas? Why siya ya nagabot namon pud namon balay. Pangayo na namon nga tani makapatindog lang kami sa bag-o namon nga balay. Para may pasilungan ng kami. Madasig nga naglaptang kalayo sa mga pamalay, nga himo sa madasig masunog nga mga pagkabutang, kadamaan sa mga bumbero, nagtabok pa sa sapa para lang matap na ang kalayo. Suno kay City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi ang mabudlay nga alagyan, kag ang mabaskong nga dapyas sang hangin, ang nagatag sa ilas ang kabudlayan antes mapalong ang kalayo. Hindi pa man mapatod kundi naghalin ang kalayo kag kun anong gintunaan sang sunog. Nag-raise kita sa alarm 1156 sa third alarm. So all available units na gintagawa ka may determination na sa audience to as to the cause and investigation patagihapon. 21 tanan ka mga balay ang totally destroyed samtang napulo pang partially damaged sa sunog. Kaina nagpadulong man sa mga nasunugan si Mayor Albi Benitez upod kay punong barangay Melvin Bravo kag nagpasalig sang ayuda para sa mga nahalitan sang sunog. Ang mga pamilya nga nawadaan sang puluyan ang temporaryo anay nga magatiner sa Base Center. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, dugang nga oportunidad sa trabaho upod sa tuyo nga mapatahong pagid ang Negrense Beauty ang ginatanyag sa product launching sang isa ka cosmetic product. May report si Nico Delfin. Your Skin, Your Story. Ining prioridad sang Pacificus Biosciences International Corporation sa paglunsar sang Skin Stories Beauty Products sa Bacolod City. Suno kay Business Development Director Reynald Galicia, tinutuyo sang ila dekalidad kag preventive products nga ma-enhance pa ang katahom sa mga Negrense Beauty. That's something na kumbaga loving yourself, and that's where we start the preventive aspect ng product namin. And that is something that we want to share to people, no, na matulungan sila na ma-improve yung skin health nila. And I think that what makes us different. Hindi talaga yung mismong product but yun to be their companion in the entire process po ng self-care journey nila. Upod sa brand launching sang Skin Story sa mga social media influencers kag mga negosyante. Suno kay Jagger Himonggala, Board of Directors sang Pacificus Biosciences, ining nahaon na nila nga brand launching sa Visayas. Gani kabahin man sa ila tinutuyo, among matagaan sang dugang nga oportunidad sa trabaho ang mga Negrense. Pinaagi sa distributorship kag reseller program. We are planning now to have our activation sa Northern Luzon. So months after that, marami na kaming pupuntahan ng mga lugar outside pa ng NCR. So that's actually the main goal, to really saturate the entire Philippines ng skin stories na mga products natin. Magluwas sa skincare products, igalunsar man sang pharmaceutical, nutraceutical kag cosmeceutical kag medical manufacturing company
ang ila bag-ong food supplement products. Nakakataba ng puso because the warm welcome of Bacolod people, sobrang iba eh. That's why I'm so happy na yung mga babies ko tinanggap ng mga taga Bacolod. And that's something na fulfilling sa akin. Of course, safe and effective yung mga products namin. So, there are certain tests na ginanap, and even yung mga raw materials naman ay talaga naman in good quality para at least ma-ensure yung safety and effectivity ng products. Ang Manila-based firm ang isa man sa kilalang kumpanya sa pungsod sa bahin sang health and wellness. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Barbas sa ganun may bagong produkto, butsilingon may man sa dugang na trabaho ang importante. Kag amo ginang need natin Sa bunga panahon. Kagabi itong mga balita sa Negros subunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosano. Nako si Barbara Anjares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.